komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 25 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Mabalacat City Mayor Garbo nagbisita sa Kapitolyo, alkalde magalibot sa tourist attraction sang Negros Occidental. 15 ka mga kapulisan ginatagan otorisasyon nga magpangdakop sa mga e-bike kag tricycle driver nga naglabay sa dalan nasyonal. Hubog patay, nasapwan matapos matampukan sanduta sa siyudad sang Kabankalan. DepEd Region 6 ginaabi-abi ang ginaduso nga 20% nga diskwento sa mga manunudlo sa pampubliko nga salakyan. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga aga, nagapati si Senador Manny Pacquiao nga isa kadako nga kawadon sa pumuluyong Pilipino ing kaso hindi marinyo ang prangkisa sang ABS-CBN Corporation. Suno sa senador, dako ang nabulig sa network para makakuha sa impormasyon ang kada isa kag ang makahibalo ang publiko kung ano ang nagakatabo sa pungsod. Dugang pa ni Pacquiao nga kung mayara sang problema o kung ginlapas giman ang among television network, mas maayo pasakaan sila sang kaso apang hindi man maglambot sa punto pasiradaan. Sa nahibalan, makapila ka bisis ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpamalabag sini sa renewal sa prangkisa sang network matapos wala kuno ma-air niya political advertisement na ginbayaran sa tung tuig 2016. Sa karon, ang pila ka mga senador naghumok na kag mahimo man nga pati si Presidente Rodrigo Duterte daw amat-amat naman nga naghumok ang tindog batok sining karon ginabangigan nga prangkisa sang isa sa pinakadako nga television network sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41.
43. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negro sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na. Good morning. Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang mga merkado sa sini nga mga tinion? Mabulubugnaw gyapon ang panahon karon nga kaagahon. Tiyang manamit sini kon mangluto ka bala? Kon hindi laswa namit ni inang tinula nga manok bala amo na siya makapaumpaw sa kabugnaw kag katugnaw sang kagahon nami no kon magtula ka manok bala baw inang kapayas mo ga raguso gi bala baw sa pagkanami to labi na gid kon Bisaya namin ning Bisaya ya kay makasalig ka nga nanam sa manamit ikumparar bala sa inang ginabaligya nga tagpila ka bulan lang nabaligya dayon sa merkado lain niya ko mga dumalaga bla nang sa mga bukid nga ginabuhian bla so sa pagkananam sa pagkanamit pilion mong kapayas bla nang gahuluhag pokid so sa pagkanamit sang sabaw labi na gid kon matulutugnaw ang panahon putan mo tanglad para mag hamot-hamot siya. Pagkatapos, sampawan mo dahon katumbal bla. Baw, amo nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Karon nga kaagahon. Namit, ni nga ni laswa bla. Nga puraw lang utan bala, kumplito gid may ang laswa bla nga wala kalabasa. Daw hindi ko kasawo. Daw ka namit, di man yung laswa may kalabasa, no? Namit sabor bla, ng paborito ko gining kalabasa. Pagkatapos, takway. Amunis lang pangdanlog nga paborito ko. Nga ibutang sa laswa. Kung may mga green shells ka, karon nga kagahon, porte es pagkanamit, no? Ang aton patrol galambiyong pa sa pila ka mga merkado. Tawagan tala na karon sa pila ka mga balita hospital. Kay karon nga kagahon matulutog nga man eh. Ta medyo gabalit. Gabulo bari ko. Gabulo bari ko tot pa. Ay puerte ho. Tiyan mo na, kinanglan ko na mangumpra kita subong sa merkado, duak bagay lang ang aton himuon kon hindi laswa, tula kita manok. Amo na ang manamit nga sudan karon nga kagaon. Sa una, sang hubin-hubin pa ko, ang pinakanamit, gibala, nga isudan ko naga, nablang Bisaya nga ginamos, pagkatapos may kutitot kag may kalamunding ka, wala man tupong sa pagkanamit. Galing nga damo, kaon mo kanon, no? Pero sa kanamit, nagmuda ini mga balatian subong, nadlo ka na, magkaon ko na mapait. Ang imong ginakaon mga ginamos niyo, daw ginanirbiyos ka na. Magkaon kasi una, kunubing ka pa, daw wala balatian na.
ginamos nga binayo niyo, laktan mo tambok baboy bla, sus, porte sa pagkanamit, wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Oy, sa aton gali mga kauturan, hindi ka mo magkalipata, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic, alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira, no? Ang Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Mind you, ang pila ka-importante sa tanan, makabakal kamo sang ila produkto ngalin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasigat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kita rekomendar sa mga medical doctor, ang buot siningon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagaiping nga kapungsuran, ang panawag sini super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Street. Kilid lang sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna las 5. Aber, dire kita mga balita naton sa Kapitolyo. Mabalakat City Mayor Garbo nagbisita sa Kapitolyo. Alkalde magalibot kuno sa tourist attraction sang Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye sa Leopoldo Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagbisita kahapon sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental ang mabalakat City Mayor nga si Chris Garbo upod ang First Lady sini nga si Reynelda Garbo kag City Planning Officer Rosan Pakia kalakip ang ila sa nga Tourism Officer nga si Arwin Lingat. Kumo kay waay si Governor Bong Lacson bangod ato sa Metro Manila, sila ang ginaabi-abi ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz the second. Ang grupo ni Mabalakat natalana nga magabisita sa tourism flagship sa nga probinsya nga amo ang Mambucal Summer Resort sa Banwa sa Morsia. Magabisita man siya sa pila pa ka mga tourist attractions sa syudad sa nga Bacolod, Talisay kag Silay. Madumduman nga ginapahayag una ni Governor Bong Lacson nga way sa kabalakan ang mga turista kagabisita sa paglagaw-lagaw sa mga tourist destination rin sa Negros Occidental. Bangod ang probinsya nagapabilin nga free o kon hilway sa ginakabalakan nga coronavirus disease 2019. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hirabaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Uy, nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya, ang Santon Plus Herba nga habon, may antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini sa mga katol-katol, arikis, punggod, alap-ap, ringworm, kaspa, body odor, kag iban pa nga problema sa lawas. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo, mabakal na ini sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Mabakal man paagi sa online, kag pwede madeliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 33-7. Una nga bula, resulta, 33 kag 7. Second draw, ikadua nga bula, 27-38. Ikadua nga bula, resulta, 27 kag 38. Third draw, ikatatlo nga bula, 19-27. Ikatatlo nga bula, resulta, 19 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala ka lamay natural sweetener lang. Kung may mga diabetes ka, patok na patokid. Makabulig pa-alerto sa aton lawas kag paminsaron. Gapangapin ang bugos ka pamilya, healthy pa kamo tanan. Nagitunan ini sa mga scientifico didto sa Estados Unidos. Didto na diskubrihan nga kung berde pang kape, pwerte ka powerful sang ya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans. May liso sang mangosteen. Loaded pa sang phytonutrients. Panawag sa iya, natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita 3 kadlaw, hindi makaitsar, abyan, delikado na. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Sa sini nga mga tinion, tawgonta ang aton patrol, mga balita nga natipo nila, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras sa bilog nga probinsya. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, ginabulong karon sa Corazon dos Montalban Memorial Regional Hospital. Ining 33 anyos nga lalaki matapos nga na aksidente sa syudad sang Himamaylan. Ang biktima diriging kilala kay Johnny Calvario, 33 anyos. Nagapuyo ni siya sa Barangay 1 sa syudad sang Bayawan, Negros Oriental. Pero ng tabong insidente, alauna antak na sila mga kagahon dito sa proper sang syudad sang Himamaylan. Ni siya ang nakaangkon sang pila sa isining nga guya, ginapatihan, fractured ang kamot sini, kasubungan may pilas sa iya sini nga tiil. Sa record sa Regional Hospital, ining biktima Action Fred matabok na kuntani sa dalan sang aksidente nga nabungguan sang single nga motor. Samtang sa area naman sang Talisay na aksidente man ining si Gloria Tumulag, 55 anyos, nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar sa syudad sang Talisay. Ni siya ang nakaangkon man sang pila sa iya sini nga agtang, ginapatihan, fractured man ang nawala nga bahin sang iya sini nga butkon. Now sa record sa Regional Hospital, ining biktima Action Fred matabok man kuntani sa dalan sang aksidente naman nga nabungguan man sang motorsiklo. Samtang isa man diri ka 14 anyos nga lalaki dito sa Barangay Robles, Banwasang La Castellana, ang ginhampak sang bato, igo gid sa sini nga agtang, karon ginabulong man diri sa Regional Hospital ni biktima. Ginkilala kay John Daniel Olaires, 14 anyos, nagapuyo ni siya sa Banwasang Barangay Robles, Banwasang La Castellana. Ang biktima Action Fred sa nasilingtan na nakaangkon siya sa pila sa isin nga agtang. Now, sa sunod diri sa biktima, kag sunod man sa ginikanan sa biktima nga nagdala diri sa Regional Hospital. Nagapanglakaton lamang ini sa dalan sa area sang Robles, pauli na kuntani sa ila sining puluyan. Sang hinali na lang nga ginhampak sang bato, sang wala makilala nga persona. Samtang sa Barangay Banago, Action Fred, na aksidente man ini si Glenn Mark de Bacais, 30 anyos, sang purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Diin natabong ini nga insidente sa area naman sang Puno, Banago. Nakaangkon siya sang pila sa iya sining tuhod, kasubong man sa iya sining kamot. Napilasan man ang angka sini nga si Freddy Palacio,
27 anyos, nagapuyo ni siya sa Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Now, sunod diri sa mga biktima action friends, sakay man sila sa single nga motor. Ang kasanay sila abi, kasunod sila sa tracking. Ang natabo diri kay ang tracking naman action friends, hinali na lang nga nagliko. Kag wala nila natalupangdan ang signal light, rason nga ini siya action na Fred ang nabungguan man, no, sining duha ka mga persona sakay sa isa lamang ka motor. So for action Fred, amuni ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kag ang Mighty C sa ini the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Kung palanakit sang kalutalutahan ang paghahambalan, epektibo, inugbanyo ang Santon Plus Herbal Oil. Ining butod dyan sa kabataan, sakit yan, sakit puson, ang tambal dira, amo ang pagbanyo sang Santon Plus Herbal Oil. So bakal kabusini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na
mabakal paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 52 milyones, 52 million. Kombinasyon in any order, 1, 7, 41, 51, 34. Resulta sang 655, 1, 7, 41, 51, 30 kag 4. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 59 milyones, 59 million. Kombinasyon in any order, 19, 42, 9, 10, 40, 37. Resulta sang 645, 19, 42, 9, 10, 40 kag 37. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos ga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpakupos sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Goiter ka man, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Kaysang una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man. Pero may agi, may pilas, may pinalian sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa lawas, iya lang ina tunawon. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ining pagkulokambyo sa panahon, init, tugnaw, init. Kung hindi mabakod ang lawas mo, kung hindi mabakod ang immune system mo, dali katapikad trangkaso, ubo, sipon, nilanat, alergy, kag iban pa. So, gamit kita, Mighty C ang alkaline nga vitamin C para mabaskog ang aton sini immune system. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, wala ni gabulag, gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Dari kita, 15 ka mga kapulisan ginatagan otorisasyon nga magpandakop sa mga e-bike kag tricycle driver nga naglabay sa National Road. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong aga-aksyon of Fred, ginhatagan sang Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw, sang Pudera, ang 15 ka mga pulis sa Bacolod PNP para magpangdako pa sining mga tricycle kag electronic bike driver nga nagabiyay action Fred sa mga National Highway o National Road. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang pamuno sang Bitaw. Ining 15 ka mga police action Fred ang ginatagan sang citation na tiketa nga mo ang iga-issue kutob sa mga tricycle kag e-bike driver nga nagabaylar sang pulisa. Ginklaro action Fred ni Asibuche nga pwede makakross o kon makatabok sa dalan ining mga tricycle
tricycle kag e-bike pero hindi pwedeng nga magbiyahe sa mga national road. Tinalikdan nga si Mana sang gin-intensify pa sang Bitaw Action Fred ang ila sining operation na batok sa mga tricycle kag e-bike kag driver matapos ang ginpapanaog nga memorandum sang DILG. Gin-deputize namin ng mga police. In fact, meron silang citation ticket man na gin-issue ko sa ila. Pwede silang mag-apprehend. Nabatian si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Hoy, diri kita hubog patay na sang nasapuan matapos natampukan sa duta sa siyudad sa Kabankalan. May report si Action Eden Aboso. Action Eden, please go ahead. May nga Action Fred, kaya sa mga nasapuan ang isa kong hubog na lalaki matapos na tampukan sang duta. Las 4 sang kagahon, Pebrero 23, sa Sitio Katilingan, Barangay Orong, Siyudad sang Kabankalan. Ginkilala ang biktima kay Jomar Villa Torres, 31 anyos ang edad, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Corporal Rogen Bandola, investigador sa among nga kaso. Sunod sa pamilya, gabi bag-o nasapuan si Villa Torres, hubog ini nga nagkadto sa higad sang suba, kundiin may gamay nga kinutkutan sang duta nga ginahampangan sang kabataan, kag iya inigin palapad agon makaigo kag didto nagbilog. Dugang pa natiphag ang duta rason nga natampukan ang tunga sang lawas sang biktima, kag posible pa naigo ang ulo sini sang puga nga among gintunaan sang iya nga kamatayon. Palayag ni Bandola, ginahulat pa ang resulta sang postmortem examination nga ginpatigayon, agud masiguro nga wala sang foul play kag nahibaluan nga sa inisyal nga pagpungusisa sang doktor, posible ginatake pa sang high blood si Villa Torres. Balita halin sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention
Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41 na. Diri kita DepEd Region 6 ginaabi-abi ang ginaduso nga 20% kuno nga diskwento sa mga manunudlo sa pampubliko nga salakyan. Dawala sa kaasweldo, diskwento lang sa salakyan. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May Action Fred, welcome development para iya sa Department of Education ining ginaduso nga House Bill nga 4129 or paghatag 20% nga discount sa mga manunudlo nga makasakay sa mga di pampasahero nga mga salakyan na rin sa tricycle, taxi, mga jeepney, buses, kag eroplano. Action Fred. Sunod dali kay Ma'am Leia Bilieza, spokesperson sa DepEd Region 6, ini makabulig na sa ila. No? Kag nakita nila, nagapati ini siya nga wala man inilabot sa ginaduso nila nga pagpasaka sang across the board tani nga 10,000 pesos. Taliwas iya sa reklamo sa iban nga mga manunudlo dito sa Metro Manila nga ang 20% nga ini diversionary tactics gilamang para malimtan ang 10,000 pesos nga ila sini ginapangita. Suno pa kay Bilieza nga ini lain man nga anggulo, posible na tulupangdan lang nga kinahanglanon nga maka-discount man sila sang 20%. Suno naman iya sa kay ACT President diri sa Bacolod nga si Josenito Makilana. Gina-welcome man nila Action Freda. Dako kuno nga bulig ini para sa ila. Inang balita ini sa Action Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan nga nakipon sa patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, dakop ining pito ka mga persona alas 3:30 antak na sinila mga kaagahon sa Purok Kingfisher Barangay 16 diri sa siyudad sang Bacolod matapos nga naaktuhan nga nagahampang Aksyon Fred tumbo o kun Caray Cruz sa Barangay 14 diri sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Alvin. Yes sir. Amo na ning order sang mataas nga punuan ni Gambuha nga ang tanan nga mga illegal gambling pangdakpon ti sumong tumbo pala nadakpan. Ang mga hay-alay kag iban pagid wala gid. Walay pagid, tumbo lang nagaladakpan. Patilik kag tumbo lang. Yes, Action Fred, no? Patilik, tumbo, kag makitaan lang along the roads, dalan. Bugoy. Bugoy, bugoy, kalabanan madakpan, bugoy kag Caray Cruz. Actually, iligan ni Action Fred, pitong nagaladakpan, ini ginkilala kanday Christopher Galapago, 46 anyos. Nagapuyo man siya sa Purok Boulevard, Barangay 16, diri siyudad sa Bacolod, dakop man ang anong pasinikaiban nga mga kaupdanan. Now, suro diri kay Police Major Jovel Sidel. Ila ginaresto ining pito ka mga suspect matapos naaktuhan nga naga-engage ang illegal nga sugal o kun Caray Cruz sa amuman nga lugar dira sa area sang Barangay 16. Din kuha sa ila posisyon kag kontrol ining 3 ka pisoson silbing Q coin kag 352 o 352 ka pesos serving bet money. Karon ining pito ka mga persona ang detenido man karon sa police station number 1 kag nagapangatubang sang kaso violation of PD 1602. Nagsabat man Action Fredo ang station number 4. Caray Cruz man Action Fred. Lima man ang nagkaladakpan dara sa area sang Barangay 20 mga alas 3:15 ang takna sinila mga kaagahon. Ili sila amo kanday Georgie Dequilia, Gerardo Reales, Ivan Agsam, Floyd Tubayan kag si Daryl Siloso lunsay nagapuyo sa Purok Abocado, Barangay 20 diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sunod diri kay Police Major Reynante Humukan na aktuhan sang ila sining grupo Action Fred led by Police Staff Sergeant Michael Acot nga nagahampang man sang Caray Cruz sa dalan sang Purok Abocado Barangay 20. Di nakuha diri sa ila Action Fred ining 3 ka pisoson silbing Q coin kag 232 pesos silbi nga bet money. Action Alvin. Yes sir. Abi wala ka gid sa monitor, wala na sang dilidobol, wala na sa mga ning hay-alay, wala na gid. But ni sa mga kapulisan na wala ka kakita sa mga kutiho na o kon daw subong may nagapataya man ano na ya?
Ang may nakita man kita action Freddy, galing kayo din Ano na, small town lottery? Oo, amo na siya, naka-uniform, naka-ID. Ang ila uniform diri, malam daw blazer type bala. Kaya ang small town lottery, legal na yan eh. Oo. Ang nagapataya sang hay-alay, muling di nato madakpan pa. Walang taon ta ni Action Pedvi, basta may matukibal lang kita blaho. Kay muling ginalantaw taman sa ginapanilagan taman kung nga pirmila ng Karay Cruz. Ang kilala ko nagasiling. Kaya bangod sining small town lottery kay legal siya, ang ginakuha ang resulta sa mga illegal kagay alay, ang small town lottery, abot ano ka matuod siya ay, may style na sila Action Fred, kay ano man ang bukis ang tawag nila Action Fred mo? Bukis ng tawag na nila, nga kwaon man nila, ulaton man nila ang resulta bisang STL, pero yun na yan, di man makatos kaban sang gobyerno, kundi makatuman sa kaban sa mga illegalista. Sa diin, ang nakitaan man naton, kaga isa sa mga nakitaan naton, nga mga estilo sa iban nga mga bukis Action Fred. Kabalo kita nga ang regional director, ang mga hipis sa kapulisan, kaklaro malanto sa ngambal ni Gamboa, nya padalaan ta kamo sang listahan sang mga operator sa illegal gambling. Pagkatapos, tagaan ta kamo, isa ka semana, one strike policy. Kung hindi nyo matap na ina, kakason kamo sa inyo dira nga pwesto. Badan, preparar gid ang hepe sa mga kapulisan na dapat matap naman ini Action Fred, no? So, bantayan ta kay kalabanan na madakpan Action Fred o balang gampang lambraha. Tongits, na sigurado, permi naman na isa. Karay Cruz, Bugoy, iban pa, ang mataymingan manggani Action Fred, may arang manggani madakpan niya nga nagampang man sang Madyong. Pero ang Madyong bala Action Alvin, ang Madyong do ginahampang man sa sulod sa puluyan, hindi maguro madakpan ay akong ga Madyong ka sa sulod sa puluyan, lalo kung ga Madyong ga plaza o kung gadalan. Oo, amo na siya, madakpan nga isa gani sa Conval Action Fred, di ba, sa may bilasyon, ginabawal naman subong sugalman, muna yung mga balantayan ta. No? So far, Action Fred, no? Sa lugang paginaton nga mga balita sa station number 7, arestado man, ining tatlo ka mga persona, matapos naaktuhan man, nagbaligya sang suspekta na Cebu sa area sang Granville 1, barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Actually, ang subject diri, sunod diri kay Police Major Carmelo Nermal, ang subject sa ila sining abay basta operation ging kilala diri kay with Anthony Hito. 35 anyos ang kapuyo sa amuman nga lugar. Now, nadakpan man diri sa ila sila nga operation amo si Dax Ramos, 36 anyos, kagining 21 anyos nga si Timmy Herrera, diin na recover diri sa mga suspect. Iling pito tanan o kun 7 grams nga ginasuspitsohan Cebu nga ang bili diri Action Fred 80,000 ka pesos. Karon ining tatlo ka mga persona ay detenido karon sa custodial facility sa station number 7. Balita kag report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Okay man niya. Kaya kung kaisa malabayan ko, may kapataya, alin ko small town lottery ni. Ula ta may balaan, di ang legal, di ang illegal. Sani? Kabudlay, no? Sa pagid ang Madyong blani na intriga kus nimo. Hindi ka panahor man na, tigaling alang mo na sudlon balay da. Gamaladyong da ang mga negosyante pati kaparian Gamadyong. Alang mo na panakpon kay abi Gamadyong mga pare sulod sa kubinto to sudlon mo kadakpon. Daw kabudlay, no? Tiyan tanan-tanan. Ay, ho. O, sige, obligasyon man na sa atong kapulisan. Kung anong instruksyon sa mataas kapunuan, sundon lang. One strike policy, base kon makakas ka sa imo pwesto. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,